Cable Weather Update. Namintinar sang Bagyo Tino ang kabaskugon siniyang samtang yara sa gihapon sa Philippine Sea. Sandig sa latest monitoring sang pag-asa, nasiplatan ang sentro sang bagyo sa ginabanta 235 kilometers east-southeast sang Giyan, Eastern Samar. Dala sini ang maximum sustained winds nga 120 kilometers per hour. Malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob 150 kilometers per hour. Nagahulag ini nakatundan nga direksyon sa kada sigon nga 25 kilometers per hour. Bangod sini, ginpaidalom na sa tropical cyclone wind signals ang pila ka lugar sa Pilipinas. Yari ang mga lugar nga napaidalom sa wind signal number 4. Sa Mindanao, yara ang Dinagat Islands, Surigao o Dinagat Islands and Siargao and Bukas Grande Island. Yari ang mga lugar nga napaidalom sa wind signal number 3. Sa Visayas, the southern portion of Eastern Samar, southern portion of Samar, central and southern portions of Leyte, southern Leyte, the central portions of Cebu including Camotes Islands, and the eastern portion of Bohol. Sa Mindanao, the rest of Surigao del Norte. Yari naman ang mga lugar nga napaidalom sa wind signal number 2. Sa Luzon, the southern portion of Masbate. Sa Visayas naman, the central portion of Eastern Samar, the central portion of Samar, the rest of Leyte, Biliran, the rest of Bohol, the rest of Cebu including Bantayan Islands, and the northern and central portions of Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Guimaras, Capiz, Iloilo, the southern portion of Aklan, and the southern portion of Antique. The northern portion of Surigao del Sur, the northern portion of Agusan del Sur, the northern portion of Agusan del Norte, and Camiguin sa bahin naman sang Mindanao. Yari ang mga lugar nga napaidalom sa wind signal number 1. Sa Luzon, Albay, Sorsogon, the rest of Masbate including Ticao and Burias Islands, the southern portion of Quezon, the southern portion of Marinduque, Romblon, the central and southern portions of Oriental Mindoro, the central and southern portions of Occidental Mindoro, and the northern portion of Palawan including Calamian Islands, Cuyo Islands, and Cagayancillo Islands. Sa Visayas naman, yara ang northern Samar, the rest of eastern Samar, the rest of Samar, the rest of Negros Oriental, the rest of Aklan, and the rest of Antique including Caluya Islands. Sa Mindanao, the rest of Surigao del Sur, the central portion of Agusan del Sur, the rest of Agusan del Norte, Misamis Oriental, and the northern portion of Bukidnon, the northern portion of Misamis Occidental, and the northern portion of Zamboanga del Norte.